Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga empleyado sang Business Permits and Licensing Office ang 100% nga negatibo sa RT-PCR test. Gani online transaction para sa mga mag-a-apply sang business permit ang liwat nga pagabuksan. Matapos ginpaidalom sa RT-PCR test, nakaginhawa sang maayo ang masobra 20 ka mga empleyado sang Business Permits and Licensing Office. Ini matapos 100% nga nagnegatibo ang resulta sang ila RT-PCR test. Para sa hepe sang BPLO, nanginyabi diri amo ang istrikto nga pagsunod sa mga protocol. Well, gina-follow gid naton ang advice ni Mayor Jerry Treñas, no? Especially diri sa workplace nga i-observe gid ang protocols, no? And that includes wearing of mask, wearing sang face shield kag physical distancing gid. Especially frontline office kami. So kinanglan ang mga clients naton careful gid kita, no, nga mag-interact sila. Bisan ng ilang mga kliyente, kinahanglan mag-agi sa proseso, kasubong sang thermal scanning, pag-sanitize sang kamot, kag pagpirma sa logbook. Kag bangod balik sa normal nga operasyon ang talatapan, magabalik man ang online transaction. Pinaagi sini, mas madali kag mahapos ang pagproseso sang business permit. Before balaan ang mga documents na ginakuha nila, makadtuan na sila sa mga offices bago nila i-submit sa aton kag mo pag-process ta. Subong ang aton nga process is ma-apply sila diri tanan, ma-apply na sila, diri sila mauna. Tapos ang office na lang sang BPLO amo ang ma-process sang mga required documents halin sa zoning, halin sa city health para sa ila sanitary, halin sa city engineers, no? Halin sa fire. So backroom na natanan. So hindi na sila magkadto dito sa mga opisina, diri na lang sila. So upon submission sa ilang application, kami na lang na iya ma-process after sang pag-visit sang joint inspection. Base sa datos sang BPLO, may 15,599 na ka mga bago nga negosyo ang nagproseso sang business permit halin Enero tubtub subong nga bulan. Kalabanan sa mga ini, yara sa sektor sang pagkaon. Pagpanagtag sang relief pack para sa mga barangay nga ginpaidalom sa surgical lockdown ang nagapadayon. Sa cover gym sang Haro gin-set up ang Operation Center para sa mga relief packs nga ginapanghatag sa mga barangay nga ginpaidalom sa surgical lockdown. Diri ginpangdala ang mga bugas, canned goods kag mga utan gikan sa mga donor. Since last week, we've been receiving a number of donors. Naghahatag din sila bugas, canned goods, mga lain-lain nga mga relief assistance nga ginabato naton diri sa Haro Gym. Dason may isa ka radio station nagapanawagan siya nga para magbulig sa syudad sang Iloilo. So ginapasalamatan gid naton, especially sa kay Mayor Jerry P. Treñas, nagapasalamat gid siya sa kay kakadamo sa mga business sector nga nagahatag subong kag mga individuals. May mga nagasulod lang di walk-in kag maghatag tag isa ka sako, duha ka sako. May mga ulutanon gani nga ginhatag kahapon sang hapon. Sa subong may 23 ka mga barangay sa diin may ginapatuman nga surgical lockdown. Ini sila ang may masobra sa 3 ka mga confirmed cases sang COVID-19. Padayon nga bukas ang lokal nga panguluhan para sa maluyag maghatag sang donasyon. Kung gusto nila mag-donate gihapon, open diri kami halin from 8 o'clock hasta 6 o'clock sa hapon diri sa Haro Gym. Maluwas sa relief goods, may vitamins man nga ginahatag para sa mga COVID-19 positive nga yara sa mga quarantine facility. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga puno sang kahoy, matahom nga kabulakan kag fruit-bearing trees ginpangtanom sa pili nga lugar sa Iloilo City. Ilang-ilang fire tree, Palawan cherry kag mga fruit-bearing trees. Ini ang pila lang sa mga makitaan sa circumferential road sa kilid sang Iloilo floodway, mga dalanon kag esplanade sa syudad sang Iloilo. Humalin last quarter sang 2019 tubtub subong nga bulan sang Setyembre 2020, kapin 30,000 ka mga puno sang kahoy kag kawayan ang natigayon nga matanom.
Bisan may pamahog sang COVID-19, padayon ng ila tree planting activity. We would like to improve the air quality of the city, at the same time to project an aesthetic beauty of mga flowers sa mga sites, sa mga dalat. Pati mga creek sa syudad, plano nga tamnan sang 15,000 kakawayan kag ilang-ilang. Plano Manila magtanom sang passion fruit kag iban pa nga mga fruit-bearing trees sa palibot sang syudad. Ang panawagan lang ni Dairit sa publiko. Ang ginapangabay ko lang na tani, i-consider mo nila na hindi nila ang hikan lang mga kanding nila. Baka mga tao mismo, hindi na kami nagtanong, ginakuha nila ang among mga palawan cherry, ginakawat. Oo, ang natani ito. Ang problema namon. Luyag ni Dairit mangin environment-friendly ang syudad kag malimpyo ang hangin. Gani, duble kayod sila sa pagpananom. Apila sang talatapan sa mga pumuluyo, magkooperar kag hindi pagkawaton ang mga ginpangtanom kag ipalayo ang ila mga kasapatan sa sini nga mga lugar. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol.